Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Negligence kag korupsyon napatod sa fact-finding investigation sang CLO sa opisina sang Bitaw. Intel officers sang NBI nga nagpagwa sang pusil sa guwa sang ilimnan, gindisarmahan na. Isa patay duha pilason sa bungguanay sang tricycle kag truck sa banwa sang Ibi, Magalona. Nakuha ng plate number sa salakyan sa gunman nga nagtiro patay sa Water District employee sa La Carlota City. Kag sa good vibes, nagapadayon na construction sa multipurpose sports building kag skate park sa Vista Alegre sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Department of Tourism ang magabulig nga mapunduhan ng 300 million peso fountain project sa Bacolod City Government Center kag Bacolod City Public Plaza. Nakasugilano na si Mayor Albi Benitez kay Tourism Secretary Cristina Frasco nga nagpasalig sa alkalde nga magbulig agud makatalana sang pondo para sa rehabilitation sang water fountain sa BCGC kag Bacolod Public Plaza. Ginsiling sang alkalde nga kapin 300 million pesos ang kinahanglan nga pondo para sa duha ka mga fountain project nga kaanggid sa mga dancing fountain nga ginadugukan sa mga tumalanaw sa luwas. Nagapating alkalde nga mas magalambo ang turismo sa syudad pagi sa amo nga proyekto. Magluwas sa DOT, nagpasalig man sang bulig si First Lady Liza Marcos sa alkalde para matigayon ang construction sang proyekto. For it. In fact, though, they're soliciting proposal from mga local governments who would like to enhance their tourism infrastructure. Including? Istorya naman kami, maybe we can source a few funding from other agencies. So, well, she's encouraging convergence. So, DOTR, DPWH, DOT, masturyahan na no? Para they can prioritize ang mga mga projects that's tourism related. Ang slow. Sa number 9, ang pag-isa sa mga pamatanon, isa sa mga tinutuyo sang bag-o nga SK Federation sa Negros Occidental. Ano po sang 22 anyos nga si Maybelline Madrid sa San Carlos City. Kabahin man sa iya nga programa among free printing. Nahangpan niya man nga dako ang iya mangin papel bilang SK President, labi na nga nangin maayo ang performance ang iya pagabuslan nga si Pocholo Yuivenco. Suno sa iya nga nangin labing tinguhaan nga mabuhat ang iya mga katungdanan. Damlag pa, ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Selacson nga nakasugta na sang coalition sang Love Negros kag United Negros Alliance nga magagikan sa gihapon sa San Carlos City ang magapamuno sang SK sa probinsya kag magagikan naman sa Victorias ang magapamuno sang Liga ng mga Barangay. Silang magapungko bilang ex-officio members sa sangguniang panlalawigan. The bigger position that we have is the bigger responsibility that we do. So sa pagkakaroon, maningkamot ra ko nga kanang magpadayon or mapadayon ako ang nasa sa uban ng ato ang province, Negros Occidental. Sa number 8, Bacolod City Mayor Albi Benitez ang magahulat sang pagretiro ni Lucille Helvulea antes magapungko bilang City Administrator.
Sa Enero pa magaretiro si Lucille Helvolea bilang Economic Enterprise Development Department Head sa provincial capital. Gani magahulat man si Mayor Albi Benitez nga matapos niya ang ginakinahanglan nga documentation halin kay Helvolea antes pa man itugyan ini sa konseho sang syudad para sa natalana nga appointment. Nangin kaupod na ni Benitez si Helvolea bilang katapos ang incident management team sang mag-peak ang COVID-19 pandemic. Nangin consultant man siya sang syudad sa Special Projects and Economic Affairs kag 3 man na katuig nga nangalagad bilang anay OIC Provincial Administrator sang probinsya. Ginpamunuan niya man sadto ang Office of the Provincial Agriculturist sang Negros Occidental. Kay birthday yan sa January, but she might be able to advance it a little bit. Ginahulata lang yun ang final documentation niya. That's only forward sa SP. Sa number 7, nakuha na sang PNP ang plate number sang salakyan nga ginsakyan sang gunman nga nagtiro patay sa employee sang La Carlota Water District. Nakuha na sa La Carlota City PNP sang plate number ang green Toyota Vios nga ginsakyan sa mga suspect nga nagtiro patay sa empleyado sang La Carlota Water District. Sunod sa hepe sa La Carlota City Police Station nga si Lieutenant Colonel Luel Garingganao, magahinyo sila sang bulig sa Land Transportation Office kung may magmatch diri nga plate number sang salakyan. Kung magmatch gid man ang tag-iya sang salakyan, amo man ang posible nga mangin person of interest sa krimen. Nobyembre 17, nagasakay sa motorsiklong biktima nga si Wilbert Solina sang nag-overtake ang Toyota Vios kag gintiro siya nga gintunaan sang iya kamatayon. Sa number 6, taxi nga naghingagaw liko samtang yara sa blind side na bungguan sang truck. Naipit sa tunga sang truck kag sang salsalon nga baral sa higad sang dalan ang ini nga taxi sa may crossing Abonan, Barangay Sumag sa Bacolod City kay inasang aga. Wasak ang windshield sang taxi bangod sang pagkabunggo. Istorya sang truck driver nga si Esperidion Albanzes. Pagsinya sang traffic enforcer nga makaliko na siya, nagliko siya patuo wala niya madeperahan ang nagahingagaw manliko nga taxi sa natuo niya nga side gani na bungguan ini. Ginkilala naman kay James Paul Mitan ang taxi driver. Suno kay Police Captain Michael Tuburan ang OIC sa Police Station 9, nagasundan na ang duha ka mga truck sang nagliko na ang ikaduha nga truck patuo sa dalan Araneta, naghingagaw manliko ang taxi, rason nga nasagaid ini sang truck. Yari ini sa blind side sang truck. Maswerte naman nga wala nasamaran ang taxi driver sa amo nga insidente. Sa number 5, driver patay samtang duwa pa ang pirason sa mabungguan sang truck ang isa ka tricycle sa highway sang Banwa San Ibi, Magalona. Naglinapta sa dala ng sakay sang tricycle matapos nga nabungguan sang truck na may karga nga tubo sa highway sang Barangay Alicante sa Ibi, Magalona kahapon. Ang napatay nga tricycle driver ginkilala kay Nilo Libuon, samtang ang iya mga pasahero ginkilala nga sanday Wilma Libuon, utod sang driver kag Aljon Idroso, lunsay mga residente sang Barangay 10 sang Victoria City. Samtang ang driver sang trailer truck ginkilala sa kay Erwin Milocoton. Sunog kay Police Captain Michael Laganipa, ang Deputy Chief of Police sang Ibi, Magalona PNP. Gikan sa norte ang tricycle samtang gikan naman sa sur ang truck. Ginlikawan sang tricycle ang nagtabok nga persona kag naglapaw ini sa iyang lane kag nabungguan ang nasugata nga truck nga may karga nga mga tubo. Ginhingagaw dala sa ospital ang mga biktima apang napatay si Nilo kag padayon pa ginabulong sa ospital ang iya duwa ka mga pasahero. Sa karon ginahulat sang PNP ang desisyon sang pamilya ka mga biktima sa aksidente kung mapasaka sila sang kaso batok sa driver sang truck. Sa number 4, Negros Occidental PNP ang nagapahanumdum sa mga nagabiyahe nga sa tanan nga tion maghalong labi na kung maulanon ang panahon. Ini matapos mga na-record ang sunod-sunod nga aksidente sa dalanon sa sini nga mga inadlaw. Pumalin sa nagligid nga semana, halos kada adlaw may aksidente sa dalanon nga nagaluntad.
kag ang masubo may mga nagakautas nga kabuhi. Suno kay Colonel Leo Pamitan, ang Provincial Director, tuyo niya nga magdialogo sa tagsa ka LGU, tiglawas ang Department of Public Works and Highways kag Land Transportation Office bahin sa pagpamutang sa mga road signages para man mapaandaman ang mga nagabiyahe. Wala labot sini suno kay Pamitan, pabaskugon man nila ang police visibility. Sa sini nga pamaagi, mapasiguro nga ang mga nagabiyahe nga salakyan roadworthy. Ma-monitor man ang mga truck labi na ang nagakarga sang tubo kag mapasiguro nga ang pagbiyahe sang tagsa luwas sa peligro. Sumugod naman sini nga semana, suno kay Pamitan, ipatuman sang pulis ang 1 day off na lamang tigaylo sang 2 days off sa tinutuyo nga mapabaskog pagid ang pagpatuman sang seguridad. Dialogue with our local government units dito sa Capitol to come up with a program na we will be inviting our mga agency, LTO, mga DPWH for us to improve yung mga situations natin sa highways. Kasi in fact, hindi ko naman sinasabi na we have no, but still kulang po tayo sa mga warning signs. So with this siguro sa collaboration namin and coordination with other local units, I am taking the initiative na kausapin itong mga local government units natin. Sa number 3, nagalaw ang pamunuan sa Commission on Elections nga magadamo pa ang maga-file sa ilang Statement of Contributions and Expenditures karon nga deadline na sang filing sang SOSE samtang magatakop na ang election period. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, may nagakaigo nga multa sa yadtong mapaslawan sa pag-file sang ilang SOSE. Magapadala sila sang notices sa wala maka-file. Karon nga magatapos na ang election, ang paghahandaan naman sang COMELEC amo ang midterm election sa 2025. Ginaulat kung saan o magabalik ang registration. Sa karon sila nagapatuman sa inventory sa mga forms kag equipment. May mga fines na we will be sending out notices in case nga wala sila ka-file. It will be determined na sa pero usually gamay mamalaki kung first offense. Usually kung mga third offense medyo layo na yan. Hindi na disqualification or may disqualification? Kung by the time may third offense, may administrative case na kami i-file. Sir, balik na sir sa normal ang tanan kay ma-end na like ang mga Yes, November 29, so buong galing last day, so wala na banning. In fact, prepare na kami para sa 2025 elections midterm. Mabalik na ang registration. Ma-resume na registration? Yes, hopefully soon. In-part na sa preparation naman sa 2025 midterm. Sa number 2, Intel officers ang NBI nga ginalagar na mahog sa staff sang Resto Bar ang gindisarmahan kag natalana nga usisahon sang Internal Affairs Division sang NBI. Gindisarmahan na ni NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino ang intelligence officer nga si Jana Navales kabahin sa disciplinary action kag natalana nga pagpangusisa para sa ipasaka nga administrative case. Ini matapos ginreklamo ang intel officer nga namahog gamit inya pusil sa staff sang Resto Bar sa 18th Street, Lacson sa Bacolod. Suno kay Baldovino, magausisa ang NBI Internal Affairs Division bisan pa nangayo na sang pasaylo ang intel officer sa mga trabahador sang Resto Bar. Wala nagasabat sa iyang contact number si Navales kag wala man siya sa opisina sang NBI Bacolod sang gintinguhaan sang Digicast Negros nga makuha ang iyang nga bahin. Sa istorya sang manager sang kumbuyahan, tuman ang ila pagkahangawa sang nagbalik sa bar ang nagpakilala abogada nga intel officer sang NBI kag nagpagwa sang pusil sa tuyo nga mabalik ang iya nga jacket nga may unod nga cellphone. Nakuhaan sang CCTV video ang pagbitbit sang pusil sang intel officer samtang ginausisa ang isa sa mga waiter. Sa separado nga video, nakit-an man ang nakasablay nga jacket sa abaga sang intel officer ante siya nagbiya sa bar. Nagwa nga nabili niya sa opisina sang NBI ang iya nga jacket kag indi sa ginkadtuan nga ilimnan.
o ano man ang recommendation ng Internal Affairs Division namin and in our Manila office, kung may order sila for her suspension, we will implement. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Negligence kag corruption na patod sa fact-finding investigation sang City Legal Office sa Bacolod Traffic Authority Office. Yari ang report. Ang cancellation sa mga citation tickets nga gina-issue sa mga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office kabahin sa mga nadiskubrihan sang City Legal Office sa ginpatuman nga fact-finding investigation. Pati na mga wala ginapa-duty nga mga job orders enforcement na para maka-duty. Ining duwa sa mga nakita nga mga irregularidad sang CLO sa ilang nga ginapatigayon nga investigasyon. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang mga cancelled issuances batok sa mga traffic violators patimaan sang negligence kag korupsyon nga napatod sa ila pagpang-usisa. May mga endorsement na for duty na JO na wala na wayag pa duty. Balik pila sa ang amount sa mga cancelled tickets. Why ginamo na ano tong amount kay ang isa tong in charge is si Rona na JO nag-resign siya waya pagatag sa mga kin-endorse ng kabilugan waya kin-inventory kag kin-summarize ang mga tanan na tickets. Ang fact-finding investigation ang ginmando sang alkalde matapos man ginduso ni Councilor Al Victor Espino sa konseho ang pagpatigayon sang inquiry sa bitaw bangod man sa mga reklamo na tuhoy sa korupsyon. Inikadungan man sadto sang nagluntad nga gamo sang magsulong ang konsehal sa bitaw agud ireklamo ang pagpangilkil sa nagpakilala bitaw personnel sa isa ka rider nga naghinyo sang iya bulig. Ginsiling ni Ting nga magahulat sila sang sabat gikan kay anay bitaw Head Police Major Junji Liba antes itugyan kay Mayor Albi Benitez ang rekomendasyon sa resulta sang investigasyon. Ako sa cancellation sa ticket malanaw ko kung ano ang specific kung magkaso magin. O kundi ng negligence nga gaano lang ta ticket na cancel ta for iban kung may sala. Kaya isa to na may sala na nag-issue siya kuno na wala OR o kitapik ya soliya OR na wala gini violation to yati. Okay na yan na justify ang pag-cancel. Kung iban may kami idea kung nga aking cancel. Ginpahayag sadto ni Liba nga wala niya ginatolerar ang reklamo angot sa korupsyon bangod may 3 man ka mga personnel ang iya napahalin sadto bangod sa mga reklamo nga napalabot sa iya natuhoy sa korupsyon. Handa man siya nga sabto ng anuman nga reklamo nga sarang ipasaka sa iya may kangtanan sa resulta sang fact-finding investigation. Sa Good Vibes, nagapadayon ang construction sang mini skate park sa Vista Alegre sa Bacolod City. Mayara man sang mini coliseum basketball court kag mga opisina sa tupad sini. May report si Romeo Subaldo. Sa may Barangay Vista Alegre sa Progreso Village, sa tabuk lang sang evacuation center, nagapadayon na construction sang multipurpose building nga may skate park. Sa side sa multipurpose building, nagatindog na ang mga salsalon nga haligi, parte sang basketball court nga may mini coliseum nga may mga bleachers. May mga opisina man nga igatukod sa palibot. Magatindog ini sa 3,141 square meters nga propiedad sang syudad. Sa kilid sini naman, masako ang pagtapan kapag butang sa mga kabilya sa skate park sa 1,355 square meters nga duta. Diri magatindog ang skate park. Sunod sa engineer sa amo nga site, nagkuha pa sila sa international nga consultant para masunod ang standard nga design sa skate park. Sa tupad lang sini, amo ang Progreso Village National High School. Nalipay ang mag-iloy nga Jomay kag Faith and Dorimon sa may baluan nga multipurpose sports building gali ang ginatukod sa tupad sang eskwelahan. Si Faith, volleyball player kag throwing events nga athlete. Kadamo kuno sa mga sports enthusiast sa sini nga lugar kag dako ini nga bulig kun may training ground sila. Certificate of volleyball, throwing. Gas, ang dami kong sports. Ikaw bilang estudyante, namabal mo ngay doon mo na di ba pang sports nga na park sa lugar niyo? Ox kay mas nami kilapit kag tubangay lang eskwelahan. Dapat mo gidi ano sport.
Ganyan, damdam mo, hindi ganyan trangas. Sa inyo din, damo gid ka sako sa sports nga kabataan. Para activities nila, kay mostly ang mga estudyante diri active sa mga sports. Siling ni Faith, may mga lower years naman sa iya nga hilig ang skateboarding sa ilang eskwelahan. Ang skateboarding, abi, isa sa mga nagapopular karon nga sports sa Pilipinas, pati na diri sa Negros. Ugaling, ang mga skateboard enthusiast ang wala sa lugar nga maplastaran sa Bacolod City. Gani sa nagligad nga tuig, nagpanawagan sila nga kuntani matagaan man sila sang space ang LGU para sa skateboarding. Kag sang bulan sa Abril, sini nga tuig, ginsugura na construction sa sini nga multipurpose building, pati na ang skate park. Sa post sa page ni Mayor Albi Benitez, iyagin siling nga ginapabot nga sa May 2024, mabuksan na sa publiko ang ini nga pasilidad. Barbs ka na, kay may kaugalingon na yung skate park sa uli, yung aton nga mga skateboarders diri sa Bacolod. Kadamo sina sa ilanik, no? And of course, laingid man nga kung may ara ka mo kaugalingon nga lugar for your safety also. Kag all-in-one may basketball court man sa tupad ka mga opisina. Kagamiyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Dalfin. Tubtubwas, maayong hapon.